agod nga laglagon kag pungalon sa iya gahom ining Amerika. Kag amo ni siya ang dako nga upang kag sablag sang ilang mga handom nga wala nahatagan sing katumanan. Nakon yara pa niya ang Amerika sa iya gahom kag ining mga duha ka mga sapat manginwala na sing katumanan ang ilang mga handom. Sang ila ka galingon nga pungsod. Kag magapabili na lang sila sa idalom tungtod sa katapusan. Ining duha ka mga sapat nga mga pangulo na nakakabuhi sa lutan, ila na ini isakripisyo. Kag ang ila ka og galingon nga mga katawa kang ila pungsod. Sa inaway nga ini nga ila pagabuhaton. Tungod sining dako nga krisis kag gutom nga pagkauslan sa negosyo pangkalibutan. Kaya ining tatlo ka mga sapat naliko pa na sing kadulom ang ilang mga hunana. Kag magahimo na sila sing katapusan nga tikang nga ila pagabuhaton. Agsulayo nila ang tanang mga pungsod sa kalibutan. Nga updan sila sing dako nga gamo nga ila pagabuhaton. Nga makalaglag kag halit sing tanan nga mga katawan kag mga kapungsuran sa buos kalibutan. Mga plano nga makatalagam, makasilig ni kag makahaladlo, makangiligi, kag makahalit sa tanan nga mga katawan sa buos kalibutan nga ilimon. Nga hinulsulan sing tanan nga mga pangulo sa buos nga kalibutan. Ang ining tatlo ka mga sapat sila na ang magabukas kag magadala sing mga katawan sa dalan padulong sa bag-o nga panahon. Agod matagan na sing katumanan ang tagna ang mga planawon sa palaabotan. Apang sa wala pa nagabot ang pinakadako nga halik kag kalaglagan kag kalalatan nga isabag sa duta sinimag napintas ng mga sapag nga nakabuhi sa duta. Ang katapusan siyang Chelyo 3 nagasiling. Hindi pagperdiha ang lana sang olibo kag ang bino. Amo ini ang kahulugan, kundi nagapungko si Kristo sa bukid sang olibo, sang siya magawali. Ang diri niya ang tanan niya gintagna, ang tanan niya manabo sa kalibutan. Nga antis ini magaabot ang pinakadako nga halik kag kalalat ang isabag sumbok. Kalalat ang isabag sa duta. Nga tugahon si mga mapintas. Nga mga sapat nga nagwa sa dagat kay sa idalaman sang duta. Ining pungsod nga Israel may isa ini kaduha nga proteksyonan sang Dios. Ining balaan nga bukid sang olibo kung mag-abot na ini ang tanan mga kalalatan sa duta. Nga ang tanan nga yara sa bukid sang olibo pagaproteksyonan sang Dios. Kay hindi malita ang tanan mga kalalatan nga mag-abot sa bukid sa olibo. At amo ini ang dalasing kabayo nga itom sa panahon sang Chelyo 3. Ang matapos na ang iya panahon. Ag makasulod naman ang kabayo nga malapsi. Chelyo 4, panahon si kabayo nga malapsi. Ang makadala sing apat ka pamistis sa kalibutan. Gira, gutom, balatian, kag civil war. Ang makaabot sa kalibutan ang pinakadako nga gira sa panahon sing kabayo nga malapsi. Ang madalasing dako nga gutom sa duta. Ang nasarik-sarik nga balatian. Ang mag-aabot sa lupa ang pinakadako nga civil war sa kalibutan. Thank you.